Ginanunsyo ni US President Donald Trump ang 3 ka adlaw nga ceasefire sa tunga sang Russia kag Ukraine halin Mayo 9 tubtob Mayo 11 bilang pagsaulog sa katapusan sang World War II para sa Russia. Suno kay Trump, galakip sa ceasefire ang temporaryo nga pag-untat sang tanan nga offensive military operations kag ang pagbayluhanay sang tig 1,000 ka mga preso halin sa kada pungsod. Sa matandaan nga una na nga nagsiling si Trump na may padayon nga pag-istoryahanay para sa temporaryo nga ceasefire pagkatapos ang iya pagkahigugukon pagpakig hinunanon kay Vladimir Putin sang Abril 29. Kadungan sini, nagdeklarar ang Russia sang ila kaugalingon nga ceasefire halin Mayo 8 tubtob Mayo 9 bilang kabahin sang pagsaulog sang kadalagaan sang Soviet Union batok sa Nazi Germany sang World War II. Samtang nagpropose naman ang Ukraine sang open-ended ceasefire nga nagsugod sang Martes kag nagapanawagan sa Russia nga magsunod man sa mga tikanga.